Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 4 na bulan sa Abril, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa atong nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 107 ka mga dumuluong stranded sa Negros Occidental bagod sa ECQ. DSSD ipanagtag sa barangay ang mga porma para sa Social Amelioration Program subong nga adlaw. Isa naman katao nagpamilit makalusot sa border sa siyudad sang Kabankalan na kuwaan sang ginasospitsuan Siabo. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginklaro sa Malacañang ang shoot to care order ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga otoridad. Perti ang eksplikasyon sang spokesperson nga si Salvador Panilo nya hindi illegal ang pagpahayag ni Presidente Duterte sang among mando matapos naibalaan sini nga nag-stage o nagiwat sang protesta ang pila ka mga pumuluyo sang syudad sang Quezon nga nagapangayo sang pagkaon sa gobyerno. Madumduman, ginpandaman sang Presidente ang mga terorista nga grupo ang pagadakpon kung magtugas sang gamo kag bilanggoon tubtob matapos ang away kontra COVID-19. Siling ni Panilo ang pagpamahog sa mga nagalapas sa lahi kag kontra sang gobyerno hindi makabig nga krimen. Kung sa bagay, kung ang imo pagprotesta lehitimo ang ginademanda nga hindi magtugas sang gamo, wala rason nga pauntaton ka sa gobyerno. Apang kon ang protesta mo may lamod na nga magtugas sang gamo ka magsabwag sang pila ka indi amo nga mga pahayag ina indi na pagpanugutan sa gobyerno. Labi na gid kung ginakabig kamo nga terorista. Ang buot silingon, ang terorista naapid na dira ang pila ka mga armadong grupo, mga Tulisan Plus, nga ginaklaro pa sa New People's Army nga hindi sila mga terorista. Amo ina ang pila ka mga mando sang presidente nga ginkakibot man sang pila ka sektor. Apang ginaklaro kon may ara pamahog sa aton estado, hindi makabig nga krimen ang paandam sang presidente nga shoot to kill order. Depende na ina
sa pila naton ka mga sektor ang paggangop sang kadadalman sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Ito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental sa malaputan sa aton signal karon nga kaagawon. Kamusta na ang palibot sa Bacolod kag probinsya? Kamusta na ang ginapatigayon karon nga pagpatinir sa puluyan sang tagsa ka pubuluyo agod malikawan nga maglapta ining makalalaton makamamatay nga kagaw ining COVID-19. Ang aton patrol wala kabilinggan nga may paandam sining kagaw nga ni wala kahadlok sa paglambiyong sa mga dalanon. Ginatsikyara mga merkado para madulong lang ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Straight ni ang pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba, Lunes Tubtob, Sabado. Aber, ano ang obserbasyon sa aton patrol sa sini nga mga inuras balita sa patrol? Aksyon Alvin! Yes, Action Fred, good morning! It's Saturday today. Sa aton sining mga kauturan, wala lang madugayon, nagbukas na ang pertahan, ang ganahan sang Burgos Public Market. Naglibot kita Action Fred, no? Sa aton sining paglibot-libot sa bunga kagahon, may mga lugar nga Action Fred nga medyo basa pa, no? Salamat kay nag-ulan kagabi. Sa pag-ulan kagabi Action Fred at subong yatinlo ang dalanon sa syudad sa Bacolod and at the same time sa paglabay man sa patrol along police station number 4 pagadto sa police station number 2 going station number 3 may pila ka mga lugar nga skilled na lamang sang dalan pero ang pinakamayor sentro sang dalan nabi medyo mala and ang kilid siya ni medyo basa pa no so sa aton sini nga mga kauturan ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod karon masyado pagit ka tawhay jutay lang gid ang nagabiyahe subong aga although may mga tricycles nga nagahulat sa diri sa area sang Burgos sa temprano pa magpamalaklo no kung galing kay ti ang subong Action Fred ang mga manugbaligya sang isda bag-ulang naka-area sang ila sining mga banyera ba Action Fred pasulod diri sa area sang Burgos Public Market. Sa aton sining mga kauturan kung luyag ninyo magpamalaklon maagi gid Action Fred sa pinaka entrance isa lang ang entrance diri ang area sang sa may area sang Hilado. Amo ni ang pinakaalagyan gid kay ang mayor nga pertahan sang Burgos Hilado. Subong Action Fred bag-o lang ginagbukas ang mayor kay ang alagyan ang na sitwasyon karon ang mayor nga alagyan sa Burgos Tampi diri na ang pinaka-entrance lang sa mga isda sa mga utanon tanan maagi para ini sa mga manugbaligya ang ang Burgo rather sa may Hilado ayon Action Fred muling pinaka-entrance sa mga manugbakal diri masulod ka may mapila ka number 1 ikaduha sprayhan Action Fred no
sprayhan ang imo sila nga kamot, ti depende kung dala na ang butkon, pwede mo just anyway, Action Fred, sprayhan, kagtaga ang kasang control number. Amo ni sa mga manog bakal. And subong ya sa mga manog baligya, diri sa kilid. Pasulod pa lamang, tubtub karon hindi pa plastado, no? Sulod mismo sang merkado, kay nag-aamat-amat pagit lamang. Kumusta mo pala si ma'am? Kung bala may nakitaan sila nga problema, isa ni sa mga manugbaligya sa nga isda man Action Fred, kag iban diri gabaligya man subong mo sang utan gapasulod. Ma'am, kumusta ang number 1 nga medyo nadlaban ko mo sa pag-abri mamaw? Alas 5 na ni. Gayapon, bago pa lang kamo maplastar ni. Ayo, may aga. Wala kami dugay din nagabri sa main nga entrance ang gate ng Burgos. Tungod ka ginhulat pa namon ang manugabri. Which is nga kada adlaw-adlaw galiwat-liwat ang ila pag open sang gate dire. Nga kami mismo nga manugbaliga nagahulat man kuno no oras nila abrihon. Ang amon ginaayo tani tungod nga ginsarado na din nila. Ang amon ang maayo nga kung pwede either i-entrance nila or i-exit ang diri nga alagyan. Kaya diri kita nagasulod, nagabakal sang isda, tanan nga tao diri gid maagi magbakal. So sarado nila, isa na lang ang alagyan sa piyak. Do mabudlay man para diri sa amon nga nagabaligya. Nga ang tanan nga tao malibot na maliwat. Naintindihan namon nga gusto nila isara, pero tani isa lang kabagay, either i-entrance nila or i-exit nila. Ang ginamin niya Action Fred amo ni ang pinaka main entrance diri sa Burgos na yon. O magluwas diri ma'am, may pangabay ka mo nga kung pwede. Ano na lang di, imo na lang duha na lang ka entrance kag exit na lang imo na ng lugar na no. Ang amon nga pangabay diri sa manog sa kamig tanan nga gabaligya isda. Kay kagapon nagpetisyon sila nga tanan-tani gaayo nga kun pwede abrihon ang main. Mga nagpetisyon ining mga manugbaligya tanan. Tanan nga manugbaligya isda nagpetisyon kagapon nagperma sila tanan nga ini nga main entrance kun pwede abrihon. Either i-exit nila or i-entrance nila open. Isa lang kabagay nga kay tinaintindihan taman nga kinahanglan naton mag self-quarantine o mag-quarantine pero ang ginayo man di sang tanan nga manog isda pwede na di siya i-entrance or i-exit. Di lang da sa duwa nga kinahanglan ma-open lang ni siya. Kay kung mag-exit man ding tao, kundi sa morning kagahon kinahanglan i-open gininila mo kasi masulod ang amon isda. Magulo adlaw na nakaplastar na tanan either entrance or exit para nga ang tao makalabay di. Hindi na kasarado, malibot ito yan mo. Teka layo sang lilibutan. Amo na di dapat ang main kay diri gidyan tanan nga tao masulod mabakal isda mo. Naanad na tao diri sa main. Yes, naanad na ding tao. So kung digto naman yung sa piyak, tubang Fairmart, panakot na digto. So kinahanglan diri gid sila mauna. Ang tao na anad gidya nga diri gidya mabakal. Diri gidya masulod sa main entrance. Okay, so amo nang ila pangabay Action Fred, no? So, Action Alvin, Yes, sir. sino makadesisyon sini? Ang I think Action Fred ang makadi nyo ni address ni sino ganing market supervisor ninyo diri ma'am? Si Bambi? Bambi ko no? Si Sir Bambi, Bet? Si Bet, si Bambi? Si Boss Bibit ang gondo kay kapanaog pa siya sang iyang mga paninda. Sang iya sila nga mga Fred Salangana, Sir Fred Salangana. mantagaling ka ma'am. Neighbor kami na sa Patria. Sige, ma'am. Thank you, Gil. Action, ma'am, thank you, Gil, no? So, Action, Fred, no? Amo ning pangabay, si Bambi, pero way ko kabaloy, check ko ni karong kay Sir Bambi. Amo ni ang market supervisor, kumbala, ila sila nga simple lamang nga pangabay, kung temprano pa, maablihan di, pwede na ni sarado, kung makasulod ng isda, kay sila, sumong alas 5, amo palang pag-abli Action, Fred, mo? So, ila sila nga mga baligya, or rather, pag-abli sa main entrance, para makaplastar no sangga ila sini nga mga baligya subong nga aga ti way pa na plastar kumbala sutray naton sa sulod Action Fred no basin bala try taman ang presidente sa Burgos Public Market kung ano man ang masarangan sini sa sini nga problema anyway gamay lang man nga problema Action Fred pero matagaan ligya yon no sang solusyon
matama tabi kung wala nakaplastar na ang isda, nakaplastar na ang mga karne, sang baboy, nakaplastar naman ang mga utanon, kag pamangkuton ta bala kung pila subong ang presyo sang mga nagapangunang presyo sa merkado. And matamat pa lang Action Fred, nag-amat na kagina, medyo dulom, subong ya sana kay pagbukas na mismo sa merkado ti sanagsag na subong mangkuton tabi ang iban. Kag kung bala tagpila subong ang presyo sang isda. Bago pa lang pero diri may plastar na sa mga karne no. Diri sa kay Sani Demandar Abrina oh. Subong nga kamangkuton tanay pi una diri ang presyo sang nagapangunang presyo sang karne. Sir, morning. Tagpila subong ang karne? Ang may tulan ta, 2.20. Ang wala tulan, 2.30. 2.30. Ang purely nga meat, unod lang gidman, tagpila subong? 2.30 na siya. 2.30 siya. 2.30, no? Ang subong, sir, ang sudlan subong, kag ano li, ang atay, tagpila subong? Ang atay, 150. Ang kasudlan ta, 80. 80. Okay, paipaman na ng adugo. Pwede na. Aral na siya. Paaman na ng adugo. O, subong ang atong sining nga baka, tagpila subong? Amo manggi po ng baka ta, 250 to 80. 250, 280. Muli sa nga nagsugod ining home quarantine at siyempre sa ato niya seguridad. Kamusta ang baligyan ay takaron, sir? Inaagid man. Ina, subong? Oo. Nanong kundi magduta ang mga customers niyo talaga siya na magkadali. Kalag sa lang gagwa. Talaga siya na magwa. Pag mabaligyan ka mo, isang una makapila ka mo gali ka baboy, mga mabaligya sa sulod sa isa kadlaw? 4-5. 4-5. Sa isa kadlaw. Pero sa karon niya, sir? 3 na lang. 3 na lang. Nagminos-minos na lang siya. 2. Nagminos-minos 2. Ito iba yung mga mendi, pawayan ay o kung sige gyapon. Ang paway subong mga karinderya, kapihan, kagrilipan. Amo na siya ang rason nga ang mga karinder sukin yung karinderya medyo rason sukin yung karinderya nagsarado rason nga nagnubo man ninyo baligya. Okay. Action Alvin. Yes, sir. Ti mga restaurant kag iban ti sirado eh. Ti nga order kundi nagkunol man. O gani man nagkunol gid man ang baligya. Amo na Action Fed, isa sa mga rason sa karon ati from 5 no, grabe man. Halin sa 5 ka baboy mapaubos nila karne sang baboy, subong nagnubo, nagdrop into 2, rather into 3. So duha gid ang connection Fred no. Duha gid ang nadula sa ila. So medyo minus gid man. Amat-amat kita sa may utanan Action Fred. Diri sa area sa nga utanan at least naka-plaster naman ang pila naton nga mga kauturan subong aga. Kamusta ta si Tuto? To, amat-amat na plaster kamusta subong to ang kamusta subong aton sining baligyan sa utan? Ang baligyan ta subong sa utan, medyo mahapo-hapo kung paminsaron ta bangon sa kamal subong sa aton balaklon no. Pero subong aga wala ko na pangumpra tungod kay adlaw na mag-abri ang market tapos daw ang manok bakal ga sala ko anong baklon ga plaster pa kami ti amo lang niya na amon baklon sa amon nga baligyan na. Ang talong ta subong medyo manubo-nubo, 80 na lang. Margoso 70. Ang kamatis nga abatara mong nagtaas, repolyo, patatas. Pero ang alugbati ta okay Alugbati ta okay. Oo, mga dahon-dahon ta. Okay lang, pulo-pulo lang tagyapon, hindi ta kabaligya. 5 ang balunggay, amo ang 3 kapak lang pulo, gid ka piso. Action Alvin. Yes, Action Fred. Wala gyapon lupo. Lupo gali. Wala gid kulitis lang, kulitis. Action Fred, ang imo ginapangita kulitis ari, pero ang lupo wala dan. Raso ba ginagpakita si lupo sa tungaw? Why sila sa lakyan mo? Ngaway sa lakyan. Why gid. Ginaapo pa siya, okay, plaster. Oo, mabaligya
Ha? Oo mo gani. Plaster pa lang siya. No? But anyway, last na lang ko, be. Panakot na lang ta. Kaya mo lang pinaka-importante sa tanan. Ang panakot na subong avatar lang gid ang medyo taas no kaya mo gina siya halin magbrato ang kamatis kag magmahal ang avatar jutay gid ang pagpanaog niya. Ang carrots ta gabaligya maskin mahal okay lang tagyapon di ta magpamahal ara lang gyapon kami sa 80 per kilo no. Pero ang white onion 70 per kilo, white onion 100 ang red onion 100 per kilo. Retail na kung mga partida 80 pwede na. Pero ang kanya, ang ahos. Ang ahos wala pa gid nagpanaog, retail patasubong 150 per kilo. Ay, galing ka. Way gid ang panaog action pride or na maintain niya, no? Ating gusto magpaslo, mari na lang, anong tawag sa nima? Ang batuan per man subong kamahal. No sa Libertad pa lang per kilo 80, 90 ang amon nga baklanay. So nagaretail ta subong sa pulo-pulo mangyapon pero medyo gamay. Kung makinilo siya nagabaligya gid kami sa 100 per kilo. Action Fred, si Toto. Amo ning Toto nga tingog niya babae kay Toto Inday. Ang tawag sa iyo diri, mas kilala siya nga Toto Inday diri sa area naman sang Burgos Public Market. So amo ning sitwasyon diri sa area sang Burgos Public Market. Ang isdaan matamat pa lang plastar. Nagamamat pa lang plastar sa sininga tiniyon. While si Toto medyo naka-plastar man bisan na jutay. Nahapo pa kati damo na daan manug baligya. Rather manug bakal para sa mga i-plastar pa lang no, ang ila sining mga baligya. So mo nga sitwasyon diri sa area sa Burgos Public Market. Ang aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa pagkalod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:05 na. Sabado subong. Posible pahuway ang pila naton ka mga doktor dira sa may Life Extension Clinic pero sigurado ako abierto ang ila klinika. Pwede kamo makabakal sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Amuning produkto nga dapat baklo nyo sining karon masyado kadelikado nga panahon. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase na. Kinanglan pa bakuron tang lawas ang aton immune system. Kaining aton nga Life Extension Vitamin D3 makalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser kagalo 105 kapamalatian. Dito sa Amerika panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Ciudad San Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental
and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said... Anuay na, dire kita. Mga balita naton nga natipon sa Kapitolyo, 107 kadumuluong stranded sa Negros Occidental bangod sang ECQ. Aber, Balita Kapitolyo. detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Hindi lamang mga Negrense ang apektado subong sang ginapatuman nga enhanced kag extreme community quarantine resulta sa ring halit sang COVID-19 kundi pati na ang mga foreign nationals kon mga dumuluong. Sa datos nga ginapagawa sang Provincial Tourism nga talatapan nakapakita nga mayara sang 107 ka mga foreign nationals ang stranded sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ang syudad sa Sipalay amo ang may pinakadamo nga stranded foreign tourist kag ginasundan sang syudad sang San Carlos. Ang ginimo sang probinsya, ang Negros Occidental Tourism Division nagapahiangot na sa mga local government units kag Department of Tourism online agud mabuligan ining stranded nga mga foreign nationals. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon, Marlon Hinoboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Sa aton mga kauturan nga pangabay kita no, bululigan naton ini, ipangamuyo ta, kabay pangamauntat na ining paglapta sang kagaw sa bilog nga kalibutan. Purti apektado ng tanan, negosyo, tanan-tanan, pati kita, apektado, pumuluyo, apektado. Ang palangabuyan, apektado. Ang pila ka mga kinanglanon sa sulod sa puluyan, sa wala income, apektado. Pobreman ang aton mga kauturan, labi na ng mga driver, kag iban pa, mga vendor naton sa bilog nga pungsod Pilipinas. So kabay pa matapos ini, matapos lamang ini kon kooperahan ta ng aton gobyerno, aber limitahan ta. Agwan taon ta na hindi kita maghagad pag gusto gwa sa tagsa kapuluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na, mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang gala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pa sa
radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Bawa. Pati pulis ta, kumpirmado ni PNP Police General Archie Gamboa nga 2 na kapulis niya ang mga nagkalamatay positibo sa COVID-19. Ang una nga napatay, 46 anyos nga pulis, ang Marso 27. Ini nga mga kapulisan nga nagkalamatay assign sa Laguna kag Metro Manila. Tamula patawad ang kagaw. Hindi magamit sa pulis ang iyang armas. Hindi siya kagabot ka maglutang kini makita kontraya. Kung makita sa pulis niya, pabarakan niya armalite ni. Patay ang iya kontra. Tianon mo kaya kontraya kagaw. Hindi makita. Kundi patay siya. Na patay nga walay pilas. Ang PNP nakarikod na sang 13 kakapulisan positibo sa among masakit. 209 ginakabig pasyente under investigation. Kag 1,600 ang mga pasyente under monitoring. Subong ginadmit sa quarantine facilities, siyam kakatapo sa kapulisan, siya dalom sang pasyente under investigation. Kita mo lang na. Porte, no? Anhon mo ini? Ang aton Philippine Army, ang aton kapulisan, hindi makalikaw. Kaya ang kontra nila, galupad, hindi makita. Ginawaman la, do pinando po nga kutali, kung makita lang, 40, gabot 45, o ila armas, paburuan ng kontra, patay. Subong ya, silang nagkakapatay, kaya hindi makita ang kontra. Delikado. So, kamuda nga mga ginikanan, ginsirmuna na kamo, ni Presidente Rodrigo Duterte ba, padayon-dayon, tig-agid, ulo. Tamo, bisan sa bakulo di, amo na ni ang panumdom sa aton sining gobyerno lokal, gobyerno probinsyal, ang aton kapulisan. May ritubado gid, padayon, nagapadayaw, nagalambiyong sa mga dalanon. Ting malain niya kung malatnan sila, sa among balatian, manglaton man sila, disgrasya. Imbes nga tapuson ta sa pitsa 14, ay dako ang posibilidad, basi ma-extension pa, por Diyos. Kakapoy na. Kasubo na tayo. Nakanami, bla sa una, no? Mga buwit, no? Bisa may sinsilyo ka lang jutay, mo kadto sa SM na magpa-ulo aircon, na maglagaw-lagaw, bisa la kwarta, pero pangapi ka jutay, subong yahay, wala na gid. Ang tanan nga mga mall, sus, daw sa pelikula lang ni mga zombi, kita ka, nagalakas dalan, wala tao, daw mo amo. Sa una daw pelikula lang, subong tutuon na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock.
Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang... Time, las 5:25 na. Ang pila naton ka mga kauturan, dugay-dugay, talakayon ta naman. Ang pila ka mga isyo. Karon alas 6:30, medyo mulumonitor ka mo kay daw ang tagtaganay blani. Ay, oo. Ining tagtaganay, 6 mil ni. Ang bugas palang kadilata, may dako ng ara ng isyuhanay di hamak. Social media, balbalanay na. Ari naman, 6 mil ni. Nalan nga kalaruhon gini ni, nga ipanagtag kay base kon, amo naman ining halinan sang balbal dire, balbal dito. Wala ginubrang iba na. Ang social media ginagamit nila ya sa pag-insulto kag pang-atake sa pila ka mga personalidad. Por Dios, por Santo, untatin nyo na. Ay, oo. Imbis makabulig ka mo, panghalit, pisyon nyo. Action Radio Philippine Standard Time, 5:26 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Stand by. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Patayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Action Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
sakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Sa Social Amelioration Program, subong nga adlaw. Detalyo por kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayang ag-action, Fred, subong nga daw magapadagtag ang DSSD Bacolod sang pormas sa mga kabarangayan angot ini sa Social Amelioration Program o konsak sa idalom sang bayani anak. Diri sa Bacolod City Action, Fred, 103,568 ka mga pamilya ang makabaton sang ayuda sa idalom sa mga programa o kon 6,000 pesos para sa bulan sang Abril kag dugang ay 6,000 pesos para sa bulan naman sang Mayo. Ginpahayan ni Bacolod DSSD Head Pasita Tero ang mga punong barangay action, Fred, abo ang gintuginaan nga mag-identify kag mag-assess sa mga beneficiaries kag ang formas action, Fred, ang kinahanglan nga mabalik sa ila talatapan sa Martes nga adlaw sa masunod nga semana. Lagi pa action, Fred, sa mga beneficiaries sang sininga programa ang mga persona nga naapektuhan ng ila sininga palangabuyan bangod sa COVID-19. Kangay na lamang sa mga informal settlers, mga drivers, PWDs, senior citizens, and indigents, nagabusong, solo parents, kag iban pa. Wala pa action, Fred, na ibaluan kung saan ipanagtag ang kwarta kag ni ang iga-anunsyo sang DSSD Bacolod
sa masunod nga mga inadlaw. Tani pilion gid naton ang sektor nga na makabig naton ng mga pigado gid kag nagakaangay nga buligan sa gobyerno. Of course hindi ni naton tanan-tanan ng mga balay. So pailob na lang anay mga daw makasarang pa no. Love yun tani anay mga wala-wala gid. Pero siling ko sa ila inyo niya obligasyon. No, so base maigo ka mo sa dereliction of duty kano kundi ka mo mag-obra sini. Kay kamo yan nakakilala mo sa inyong barangay. Nabatian na si Pasitatero ang pamuno sang DSSD Bacolod. Ang mga mahilig magkape pero conscious sa ila ikaayong lawas, aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:34 tag 6,000. Iniya budlay ni kupitan. Ang mga food pack kag iban pa daw na kupit-kupitan, ang iban galimalang ka kilo, wala dilatas, kagamo na. Iniya 6,000. Klaro, 6,000. Kung tumupa 5 kag 4, ang botsilingon, gin-arangkada gid. Iniya halong kamus ni. Pero kasalig kita sa aton mga barangay kapitan, nga unisto man. Kung anong para kay Juan, ihatag kay Juan. Kung anong yan ni Pedro, ihatag kay Pedro. Kag kung pila, tingbagid ang base bala kay one size ang kay Pedro 5 disgrasya dako iskandalo nga dako. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo
matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita, isa ka persona nagpamilit nga makalusot sa border sa siyudad sa Kabankalan ay nakuwaan sang ginasospitsuhan Siabo. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mega aksyon na Fred, opisar sang pagpatigayon sining enhanced community quarantine diri sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. May mga tao pagyapon aksyon na Fred nga luyag iya magpuslit sang ila sining ginapatihan Siabo. Naglunta din aksyon Fred dito sa may Purok Tarapol, Barangay Say, siyudad sang Kabankalan. Ining isa kalalaki nga nagdumugay sila sa mga barangay tanod matapos nga luyag yakon tani nga maglusot sa border sa nasambit nga barangay kay gusto ya magdulong sang bulong sa iya sining abyan. Ginkilala ining suspitsado nga si Nicole Dolier, 25 anyos, pumuruyo man sa nasambit nga barangay. Base pag-imbestigar sang PNP action na Fred, naglabay ini siya dito kag sang ginayo sang mga barangay tanod nga kuaan siya sang quarantine paso kung ginpangayuan, wala siya sang may ipresentar. So gilayon nga ginuyatan siya sang barangay tanod pagkatapos gindalon tani sa pulis. Nagpanginpadlos ini kag nabilin ang iya sini nga bag nga ginabulubit-bit. Sang ginusi sa action Fred ang iya sini nga bag, may unod ginmantod nga bulong pero may dala nga sigarilyo kag may unod pagid nga Siabo action Fred. So nisambit karon nga suspitsado nakapalagyo kag ginapangita na sa kapulisan pero ang Siabo ara karon man ginauyata na sang pulis kay pedalom ini sa crime laboratory test. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nga report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ni. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control,
but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros. Time, las 5:49 na. Ariyo, pipila ka mga blatter entry. Anano naman ang i-report sa aton patrol. May mga pasaway pagyapon, may mga ritubado, may tigaulogid. Aber, check apunta ang mga listahan nga nasulat sa blatter entry sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Dugangan gid Action Fred kapon, to subos kwinta. Subong 87 na lang. Nagdamo pa gid? Nagdamo lagi. Damo sila. Anong plastada ni man? Ay, oy gid ka pamati ang ang kuan Action Fred. Tig abag na gid, no? Tig abagol. Wala nga balsang iban. Bisan gali ang mga kapulisan sa station number 2. Batinggila na gid siya. Problema na gid ni kay nga ang pinaka-highest pointer sa karon umalin pa kahapon tubtob kagabi ang nagkaladakpan Action Fred 47 Adi na? sa police station number 2. Ay ano nga plastada. Dapat ani ang aton gobyerno lokal di madiho naman kita sa isa naman ka kwambla. Isa ka daw medyo pagsulundan nga kung madakpan ka isulod ka sa bilangguan pagkaaga paubrahon ka sa comfort room, sa mga merkado, pagabuton ka sa mga o kung diinda nga mga mahigko nga bagay, pakuton, basura, para dudla, bla? Yes, ang manang pinaka-importante, kagamo ni Action Fred dapat himuon. Sa karon agad dito yung dudla. Gid, ang ibang reaction Fred sa mga nagkaladakpan, may home quarantine pass. Ang problema, naglakat sa dalan, wala sing face mask. Ang iba naman Action Fred, sa dalan, wala no face mask, wala pa home quarantine pass. Inaya Action Fred sa police station number 2 pa lang. May lang gani station number 10. Police station number 3. Ti medyo nagpangalua, 20 lang man ang kaladakpan Action Fred. For 20 kabilog nagkaladakpan. Ang station number 4 nga sanguna permimiara pero subong 0 sila. Ang station number 6, 15. Kagang station number 7, 3. So matotal Action Fred. Inis akon pala ning lista, way pa niya ang station number 8 Action Fred 0, no? Kagang station number 9, 4 ang nagkaladakpan. So matotal kung makatuwaon tagit ba damo naman nagkaladakpan. Isa ni karon sa problema sang mga kapulisan bisan ganiyang kilala ko na dakpan man nagpasaway doon ning kakilala. Kilala mo? Oo. Kilala mo ni Action Fred ito pangalan? Nag-iluindraman patiga-tiga ulo. Oo. Yung balsang pulis nga dapat ara ka mo sa sulod sa balay. Hindi kitsagwa. Dala pa to siya sa video. Ang kilala ko nga kilala mo man.
nadakpan man kay isa sa mga nagpasaway. No? Anyway, awali ang balita, report sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:53. Galibog iblang ulo kos nimo. Ano gin nga gadgad yang maghagad kay lambiyong? Wala ga kooperar sa paandam nga ang ginahimo ini sa aton gobyerno, nasyonal man, probinsyal man, kag lokal, para sa aton tanan. Gakatol gin dapadapa magwagid mo ano nga utok, ano nga paminsar sa pila naton kabangawton. Luwas abi niya konti kon importante gid, kon may kadtuan ka sa hospital. Wala malang malibot-libot, mapadayaw kay mo ya. Bo ano na? Anong suso? Kung migo ko pa kanami, tanuton ikaw bagi. Na mag-as-as, bala galing ti maluoy ka man. Kisa, di ko kaintindi, bala mo, nga tig-agid. Budlay giped-tindihon. Ang manamit pitkon ilong ting iban bala ng may mga hubines. Ang namit pitkon ilong ting ginikanan gid. Nang edad bala nga 13, 14, tag 12 anyos, galagaw pa. Ti paidalo pa na sa paginakop sa ginikanan. Ang kanamit pitkon sining iyang lunggan kag ilong ginikanan gid. Dik balo madisiplina sila kabataan. Ay oo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live fixed. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa
sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Aksyon Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.